Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio Philippines Standard Time, alas 9:09. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, alas 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may kagabilugabahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpakalagad diri sa Kapehan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad, Aksyon Boy Duran. Kaatod sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit sang natural sweetener ng stevia. Wala yan nagapasaka sa inyong blood sugar, kay natural sa mo. Amo na nga bisan may diabetes ka, pwede ka sa Dr. Alfred's sugar-free nga variants. May isa pagit kita gina-introduce sa inyo mga kape, ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, amula ni siya nag-aisahanon nga black coffee nga may mangosteen. Nami ni siya, mga panubo sang risgo blang nga maka-Alzheimer's disease kita, ga panubo sang risgo nga mag-Parkinson's disease, labi na sa nag-edad-edad na bla. Kag ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, ang nagabulig man sa aton sining atay, nagapa-healthy sa aton atay, nagatinlo sa aton colon o kung tinae, likaw kita sa colon cancer, boost sa aton nga memory. Kag sumong man, nagpalikaw sa aton sa risgo sang diabetes. Ang Dr. Alfred sa Black Coffee with no sugar, with mangosteen, ang tilaway blan ninyo mga kaksyon, try ninyo ining Dr. Alfred's Black Coffee, ang iya nga aroma, kahamot kayo, no? Kaping-kape gidya, ang iya sinig nga aroma, kahamot, manami ang sabor, bisan may kalamay, nami pa sa aton sinig ika yung lawas. Ang tanan nga mga coffee, sang Dr. Alfred's green coffee, kag black coffee, mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlets. So, be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee, kag Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nga may mangosteen, kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Mga ka-aksyon, isa naman ka-edisyon sang Kapehan sa Aksyon nato igadulong sa inyo karon nga Domingo, Mayo 3, una nga Domingo sang bulan sang Mayo. Ara kita sa ikatatlong adlaw sa aton extended nga enhanced community quarantine diri sa siyudad sa Bacolod. Karon nga adlaw diri sa siyudad sa Bacolod, total lockdown kita ha. We would like to remind you ang inyo nga mga quarantine pass hindi ina pag i-honor karon nga adlaw. So unless nga essential services ang imong sektor, hindi ka pwede makagwa. Wala sang pwede makagwa sa atong tagsa-tagsa ka mga puluyan, mga kaaksyon. Total lockdown kita Sunday, this Sunday, no? Ang atong executive order bla ni Mayor Bing Leonardia effect gyapon, no? Tub-tub sa karon nga extended enhanced community quarantine, no? So pahanumdum na para sa inyo tanan, no? Have a blessed Sunday everyone. Karon nga Domingo, ginimbitar naton nga mangin bisita sa aton nga programa ang mayor sang Banwa sang La Castellana, no? Si Mayor Maymay Nicor. Kabalo kita ang COVID patient number 2, ining COVID patient number 2 daga Banwa sang La Castellana. Kag sa madumduman, sumugod sa itong Mayo 1, ang Banwa sang La Castellana, kay tiara ini siya sa Negros Occidental, ari ini siya nabutang sa General Community Quarantine. Pero sa nabaluan natin mga kaaksyon, nga ang Banwa sa La Castellana, yan doon extend sa ila nga enhanced community quarantine. So pwede ni sa ayan. Ang pamangkot natin iti order ato sa executive order ato ni Governor
Bong Lacson ang pagpaydalom sa bilog nga probinsya except Bacolod City, kaya Bacolod City Lone District kita, highly urbanized city kita, hindi kita sa dalom sang administrative function sang probinsya sang Negros Occidental, no? Amo na nga kita sa siyudad sa Bacolod, nagsulat kita sa Interagency Task Force national para mag-request sang extension sang enhanced community quarantine. Amo na iya nga kita diri sa Bacolod, ara gyapon kita sa enhanced community quarantine, while ang probinsya sang Negros Occidental ara naman niya sa idalom sang general community quarantine. Pero ang La Castellana, we understand daw nag-extend ila sa no sang ila sini nga enhanced community quarantine kun ang ECQ, no? So we are trying to get in touch with Mayor Ramayla Nicor Mangalimutan, no? Para nga aton sini nga maistorya man nato na. Nanong kakatabo sa iba naton nga mga kabanuhanan, nanong kakatabo sa iba naton nga mga local government units sa sining panahon nga may ara kita gina-quarantine ang aton nga mga pumuluyo. So, nano, kumusta kamo dira ya sa iban nga mga banwa kag syudad sang probinsya sang Negros Occidental. Kag by the way, mayong balita man ni no para sa mga taga-syudad sang Bago Blaya kay ang ila sining suspect patient kag ang ila sining probable patient duwa ini gin swab test. Nagwa na kahapon ang resulta sang swab test halin sa West Visayas Medical Center kag resulta mayong balita sa mga taga-syudad sang Bago ang inyo dira nga duha ka kaso no ang suspect kag ang probable ang nagnegatibo tanan sa ginpatigayon nga COVID-19 test sa dito sa West Visayas Medical Center. So makakuha na kung sa English bla may sigh of relief na ang mga taga-syudad sang Bago kay hasta subong wala pag-iwayasang nangin positibo sa sining COVID virus sa syudad sang Bago, no? So mayo ina nga balita para sa mga taga-syudad man sang Bago, no? Kag sa may banwa iya sang La Castellana balikan naton pag-intindi naton nga ang ila dira nga enhanced community quarantine gin-extend nila until May 5. Ang una guro nga pamangkot sini is can they do that? In spite sang sining gin-deklarar mando ni Governor Bong Lacson nga pagpaidalom sa probinsya sang Negros Occidental sa general community quarantine. So can they do that? Ang pamangkot naton. So ano ang mga tikang sini kay siguro nagdesiderya si Mayor Maymay dira sang banwa sang La Castellana nga i-extend nila while waiting for the sayang reply sang ila sini request sa Interagency Task Force national para sa extension dira sang enhanced community quarantine sa ila sini nga lugar, no? So tanaw na to ni kay subong ni si Mayor daw way pa ka sabat but we have already made appointments with him with her para sa pag bisita naton siya sa karon nga aga kag ano pang iban nga maganahimo dira sang banwa sa La Castellana, especially ang paghatag sang ayuda dira sa aton nga mga pumuluyo during sa sining quarantine. Kaya daw may mga pila na kabatch kuno sang tagtaganay dira ang syudad sa Bacolod daw may 3 na kabatch man ang tagtaganay, may ika-apat man siguro nga batch nga tagtaganay, no? Amo na nga tanaw naton sa iban nga banwa kumusta sila ang iban nga mga syudad kita naton may tagtaganay manok. Ang manok subong sa probinsya sa Negros Occidental medyo nagburbrato no ay ang dumduman ko the last time na interview ko si si Governor Lacson bala ang nagpahayag nga diri sa probinsya subong in terms of poultry products naton ini specifically ang manok daw may oversupply kita sang manok suno ini kay primo ko Dr. Renanti Dicena ang aton nga provincial veterinarian nga daw may oversupply bangod nga ti medyo ang demand
hindi na tanto, hindi nakapagwa mayo ang aton nga mga poultry raisers, no? Sang ilas ni nga mga manok sa nagbarato, tiban nga mga local government, manok ang ginapanagtaga, no? Well, anyway, ari na sa aton linya ang the good mayor of the municipality of La Castellana, si Mayor Ramayla Nicor Mangalimutan. Mayor, maayong aga, kag kumusta dira ang imo panamyaw sa aton mga ka-aksyon, especially ang mga taga La Castellana? Good morning, Action Boy. Good morning, man sa nagapamati sa Action Radio, especially sa Pumuluyo, sa Manasa, ng Castellana. Basta Mayor, kaulan-ulan, anong si Tiyempo da? Kaya di sa Bacolod, medyo kaulan-ulan di. Amo man di sa amon, nag-ulan ng Prendigit Basco. Aha, okay, sige. Mayor, mamangkot kita balarik, taho ko lang tayo pamangkot. Kabalo kita, nga dira sa may banwa sa La Castellana, daw nag-extend ang enhanced community quarantine dira sa imo nga banwa. I think hasta sa Mayo 5. Is this okay ni siya kaya in spite sang executive order halin sa kay Governor Lacson nga ang bilog nga probinsya ay padalom sa general community quarantine. Anong sitwasyon dira, Mayor? Actually, nag-convene kami sa task force sa COVID namon, municipal nga level, especially ang ara gid nga nga chief of police na nag-control sa mga borders. Nag-propose kami sa province, kami din recommend sa task force to me nga kung pwede, status quo lang kami anay sa i-execute sa nato, enhance community quarantine, and then enhanced community quarantine sa bilog nga Nakasilana because at that time ang results sang aton nga swab test sang bilog nga 52 PUMs including ang health kag ang DRM kag na trace nga contact sang aton nga positive patient wala pa gid na full kagapon na nag-abot sang hapon. So ang ilang 14 days quarantine since 21 sa May sa ma-end. So para precautionary measure as part of quarantine sang COVID nga virus, take din recommend nga as sa 5. Nagpadala kami sulat sa task force and then our PIO nagakontak kay Sir Jonathan Lobaton nga nang yun follow up Manila sa national kay ti malisensya sa national. That's in ko ato to sa letter namon nga if wala din man feedback kalin sa national nga task force sa 6 matansend na kami sa general community quarantine. Actually, the due time man lang din ang diferensya sa community general community quarantine sa enhanced community quarantine. But then, it is the order of the president, kinadapt sa province, wala tamay mo i-adapt agad na although nga may ara kami nga kangawa as LGU head because of nato. But then kagapon kaya naman ang bilog nga swab test ang 52 PUMs and then ma-end man sila sa ilang 14 days quarantine sa 5. So hindi na nang automatic na kami nga as DCQ. Okay, subong sini ang La Castellana until May 5 ang nato is under sa extreme community quarantine, ang barangay nato lang. Kag ang all other areas barangay, so may executive order po na dito boy nga nga amo na so status quo na until 5 and then ato man to sa letter naman kay Go but sa pag general community quarantine nga order ni President Duterte nga wala nadala ang Negros Occidental nagsulat na kami nga kay Gov na kung pwede hindi lang din kami it's because wala pa itong mga results hindi napakomplete man naman ang results ng swab test para to make it sure gidya nga kay for example may mga learnings kita like sa other countries nga nag-lockdown pag-lift ng lockdown may second wave nga virus ang ma-attack ang virus ng COVID so I think ako kabalogid ko nga some of our constituents here nag-wonder nga wala ta nagkuhan but then kita ang safety man lang sa atong pumuluyo ginalantaw ta and ang LGU nagapaningwa man nga ang suporta especially sa mga pagkaon nila nato na lockdown almost all the needs LGU nag-cater so nakita man namon nga medyo masarangan man namon ang Del 5
muna ang recommendation sa atong task force. Okay, sige. Mamangkot lang ko, Mayor, no? Dira sa may Banwa sa Lagastiliana, what have you done since nag-start ining aton nga mga nag-start kita general community quarantine, nag-enhance community quarantine kita, di ang pumuluyo naton kabalo kita nakinalan gid sa bulig sa gobyerno. Nano ang aton mga nahimo ever since nga nag-start ang ining quarantine dira sa imong Banwa, Mayor? Pag-start pa lang niya sa state of calamity sa aton nga president, gid-adapt na namon nagpadala na ko sila sa sangguniang bayan nga ang 5% quick response, ang state of emergency nga pagwaon naton almost 3.367 million nga i-support naton food packs, medical supplies, food sa atong mga frontliners. Grant man nilang request. So, then, until such time nga naman ang aton nga probinsya nga i-enhance community quarantine since March 30 to 14, hasta may positive kami. Bali ang aton nga calamity fund lang ang gingamit naton. At for now, whereon gapagwa na kami sa 9.1 million para sa ang una-unang 3.3 million nagatag kita sa mga barangay sa bilog ng sinako sa bugas nga sila ang nag-uyat, and then sa 4.5 million nagpagwa ang Banwa para sa 22,100 families tiyang gintagaan namon ng good rice nga mong ginhatag ang manok, and then subong may ara naman kita nga nag-propose naman ang DRM Council na instead of giving goods and goods kag ang manok, mahatag kita 150 cash kag 3 kilos of rice. So, bali kung baga, gin-combine namon ang bugas ng province sa first and second wave. Ang third wave na pagwa ang Banwa sang 4.5 million, 3 kilos of good rice kag isa ka manok. Tapos, subong na pagwa naman sang 3 kilos of rice and 150 pesos na cash per family. Dala na ang lumon. Bali sila so, for example, kung tatlo ka mo sa isa kabalay, tapos may lanain ka mga pamilya, dalumon ka sa nanay mo, mga utod mo, na ginatagaan namon tatlo, ginakaset. Not unless, kung nagkadto ka lang diya para mag-claim ng gidya, maski ara ka sa ibang lugar. Oo. So kung tatlo ka mo da nga galumon, duha ka mong galumon pati sa nga ara nga pamilya, tatlo gid ka set ya sa nga assistance. Oo, magaranon kag pigado parehas gid. Aha, tanan mayor, tanan nga pamilya? Tanan nga pamilya, hindi lang niya ng household. So ang nakasingana may ara more or less 19,000 household, but we have 22,814 families nga nag-start diri. Okay. So, bali ka tatlo nyo na nga waves ang hatag assistance? Dala ang iya sa barangay nga ginano mga 5 na. Pero sa separate ng sa Robles, it's because kunti sang una nga wave nang hatag ko sa ila almost kung isipon mo lang per kaban, 60 kabans nga good rice alin sa LGU, 70 from the province nga NFA, kaya ang NFA yung pro-rate namon sa families ng 13 barangays. So, pag second wave, ang nabili niya bugas ng province, gindugangan niya 400 nga NFA, putos-putos namon 2 kilos of NFA rice, gimbaklan ng isang Banwa sang goods, para mahatag sa mga barangay sa second wave. Gindugangan nila goods kili man ang ilang mga ano. But ang barangay Robles ang hinimo ko, ang 2 kilos of NFA rice, gindugangan ko sang 3 kilos, kag silang una ko nga ginreleasean sang 1 chicken. Almost 1.4 kilos. So, magwa nga, kaduwa pala, kaisa pa lang ko nangatag sa Robles, pero 5 kilos, 2 kilos of NFA, and then 3 kilos of good rice kag chicken. So sa 6,013 families, but the rest of the barangay 2 kilos ikaduha nga way wala labos ang ginatag sa province ito nga unang ginatag sila per sacks to yung sila nagputos
nag-convene ang DSWD kag ang DRM council nga kami na lang maputos ang 12 ka barangay may second grade kami nga 2 kilos of NFA rice yun paris kag 2 kilos of rice ng NFA 1 sardines kag 1 noodles kag yun parisan man sang barangay sang ilaman nga 2 kilos 1 kilo of NFA kag bali 3 kilos na natabo. Kumaga nagpabulig man sila sa ako nga mabaka sa NFA kay ang LGU man lang niya ang may capacity nga magbaka sa NFA kay ang kakuma lang niya may authority to sign MOA with the NFA. So nagdugang kami ang province nagdugang man 400 ka bands nga NFA rice. Wala na labot sa 22,814 nga mga families ang nag-stranded nga mga sakada nato, nag-stranded nga mga nagpamaligat na sila kasilana which is kung isipon mo siya more or less mga 300 persons na siya. Okay. Si Congresswoman Marilo Arroyo, Mayor, may mga assistance man dira sa banduan nimo? Yes, may man siya mga PPE tapos rice man ang iya nga hatag na 30 ka bands ka food packs naging pangatag natin sa atong frontliners nga worth mga 300 pesos man gindalaman na naman sa liquidation. Tapos ang NGCP nagatag man sa aton sa 650 for 650 food packs. Ang province nagatag man 800, ang region nagatag man 600 which is maging alat na tanan sa pag-lockdown kasi nga to. And then our frontliners, tanod, barangay health worker, BNS, kag mga night guards gintang tagaan tanan sila food packs and 250 nga allowance. Okay. Sige. Mayor, mamangkot ko kayo na minsan mo kayo na nga kahapon sa hapon nag-abot na ang resulta sa swab test ang 52 ka PUMs dira sa may Banwa sa La Castellana. Kumusta ang resulta, Mayor? Negative gid tanan. Negative tanan. And then negative gid tanan and then ang positive daya for confirmatory which is more or less 5 months or 6 maabot ang result. So insaktuhan atong COVID patient number 2 Mayor? Na quarantine. Atong COVID patient number 2? Oo, ang patient number 2. So may confirmatory sex because positive, negative. So confirmatory swab test niya sang Wednesday siya ba naging kwan swab. So more or less 1 week ang ginaulat mo. Bali sa ikaduha nga test nag-negative na siya. Oo. Pati rapid test na negative naman siya. Pero ang tanan ko nga 51, nga PUMs, PUIs, nga upod niya, including sa niya asawa, kag ang bata, negative na gid tanan. Sa swab test na sa COVID test na. So far, ang since na to is lockdown, they are all PUMs ang dito sa area. Sa atong bihar sing galibot, no symptoms man nga pangita for all those sa family sa nato. Okay, so good na mayo ng balita, no? At least makagulog-ginawa man ang mga taga-barangay naton dira nga mga kauturan. Kay balo ka naman sa sitwasyon na nga basta may ara gani report mo na ang halos tanan daw nagapanik dayon. Daw nagaginakulbaan dayon ang halos tanan, no? So it's good news. Danon kay Aksyon Boy, everyday ko galibot sa barangay kag areas mong and then parte pag inisasap, I am the one din nga nag-check sa ginapang post ba na sa Facebook nga. Correct. Hindi, kumusta ang tagtagana sa SAP nyo da? Hello? Kumusta ang tagtagana isang SAP dira Mayor? Kumusta kabalo ko to may mga reklamo so far nakatapos kami release until 30 but may ala kami special release sa 4 tungod ng mga senior citizen PWD nga wala na claim. Tapos may ala kita nga mga nag-waive, it's because nga they feel nga hindi sila qualified kami arara sa pangabuhi and then may ara kita nga mga naga-complain nga pwede naton ma-accommodate it's because nga may ara sa mga nagbalik sa ilang nga 6,000 pesos. So nag-request mo kami sa region tungod sa amon mobility do naghinay tungod niya sa lockdown sa nato kagyutay ang amon nga manpower kay almost 1/3 ang aton nga health na PUM. Ang bilog ko nga DRM na PUM wala sila kagwa sa 5 pa. So nag-request kami sa region sa DSWD region nga kung pwede tigintagaan kami nila until 4. Yesterday nag-meet kami with barangay captains nga apo ng barangay naton nga ang kagapon ang obrahon nila ang tanan niya nakita sa list nga nagabinutig bala kaga nagbaton din si 6,000 nga they're not qualified. I-inform sulatan kami nila, i-inform namon sila nga they're not qualified and they're demanded to return sa 6,000 pesos. Ay gali may na-identify mo gali Mayor nga mga hindi qualified nga nag-claim?
Yes, kay Balaan Mario, hindi mo man manigar, no? Ang tanan nga mga BHW, MHW, Pikapoy naman sila. So, they're the one listing sang aton nga mga beneficiaries. So, may iban, naging panglista nila nga hindi pasok sa guidelines, may pangaboy or single or senior citizen nga may social pension, which is call out na siya sa na-releasean. So, ang senior citizen nga may social pension, kaya kita release next week man mong kay nag-abot naman ng ilang nga sokpen, nga 3,000 pesos. So, kwaon din sila. And then, we will be giving that amount sa mga qualified beneficiaries nga pigado, poorest of the poor, or very qualified beneficiaries sa ilang nga sitio or barangay. So, atong nagbalik sang kwanto, ang nagbalik kay nakita naton may mga post kita mga tagal Kastiliana nga nagbalik kay siguro feel nila hindi sila qualified ginbalik ang 6,000. Anong inimuos na mayor ipangatag nyo sa iban or kinanglan pa na sa clearance from the DSWD? Hindi. Bali, kung tinakano na siya, nag-convene kami kagapon, tagi dyan sa qualified beneficiaries, kay damo complaints mo, nga pigado, gid. Correct. Tapos kinambalan ko man ang mga punong barangays, kaya hindi taman manigar nga, sometimes, may biases kid man sa listahan na But ang ko sa ila, since nga damo complaint nga ginano, i-shoot ang complaint, tawon to, kung may atutungan na dala, nga hindi man sila beneficiaries kag kung pwede tam lang kung kutugan niya nga sa amon niya nga sinanay sila ko hindi mo na pag na kay maguba din aton nga career tungod na sa 6,000 pesos which is pinapension di man nga ang SAP only once lang ti may kuma-COVID kay matag ng gid ang Philippines bilog nga pangabuhi mo 6,000 Canada like sa 4 piece hindi man amo nakalawig ang pangatag it is once lang yatag sa COVID nga time and then ang mga relasyon na nakaguba it's because of that 6,000 pesos. Okay. Amo na tod kay ang mga complaint di inibilang nga siya nakabaton nga ini siya yes, amo na laban. Si kwanto gani soltero man, si kwanto senior man nga nadala to social pensioner man which is amo na. So ara niya sa kamot kay kung sa bagay ang nagapirma sa form, ning process mo. Ang tagalista is barangay health worker. Tapos, ipacheck na nila sa council sila barangay for validation with the DSWD. Kumaga, ang listing, maling gidya sa pinakadalom sa barangay level. Tapos, ang diri sila kasi na gani, nag-create kami nga EO na may validating team composed ng DSWD kang mga employees na nagaupod sa barangay health worker sa atong council to validate kung tuod gig na pigado siya. So since kintindugan niya nila kasi sila nang pamangkuton mo sa DSWD kaya nagpara sa amon ang short period of time like amon ang amon strategy kay sang April 19 nag-abot nag-download ang SAP tapos nag-validate kami nag-listing, tapos nag-validating, hindi ka man pwede ka list kung wala na download din mo kwarta. Like, nabasi kung hindi ma-download ka, why kakabalo kung pila ang amount. Ang nagaling nga amount na ginatag sa 163 million. Ito bala mo? Tingbuhinan. Kaya nag-abot sa amon 71 million plus lang with 11,843 ka mga beneficiaries. Okay. Tapos, amo na i-listing nila, pag-list nila, i-validate yung DSWD kag validating team, and then ibalik sa ilang validated list with first priority, second priority, and third priority. Okay. So, sila na ma-check kung ang first priority, Sige, Mayor, go ahead. ang first priority, sila na ma-check kung tuod din na sila nga mga qualified. And then the second priority, nga nakulang dito sa first priority, amo na i-fill in. Tapos, ang natabo is, wala na ginpadala nila, na-select nila, i-payroll na. But we have a SAC form, social amelioration card, nga ang nag-control din na iya is ang aton nga apo ng barangay. Nga siya na ibase yan sa validated list. Siya na. So, since nga kung nabalaan mo kung sino ang imo mga beneficiaries hindi qualified, dra pa lang, makontrolar mo na with your DHW. So since nga sa kadakuon bala sang mga barangay na iban, damo sa beneficiaries, kag wala na may ara nga makaligtaan gid which is not perfect man tungod sang
time constraint. So, ginistoryahan niya, kung may ala din man na nakaligtaan, nga na mislock or na lock over, ng overlook, nang kakasunta na sila, i-inform pa sila na they have to return the money since that they know for themselves na hindi sila qualified. Ang problema ni Mayor kiti sa pagpirmanay pa lang sang SAP, bisan ka balo ka hindi ka qualified nga nag-fill up kaya pa isang social amelioration form. Kaya mo na gani, every one of us is aiming for that 6,000. Nobody, maantok rito magambal nga daw wala gigaim. Kaya mas damo, di gani sa mayo pangabuhi nga nagareklamo pag yun. Mo pagkareklamo? Oo, alam mo din nakita ko sa mga complaints sa DSWD, which is the secret na isang complaint. But balikan sila namon through letter, documented na amo niya ang rason na hindi ka makwalify, amo niya mga rason na iban gani nga nag-hire pa abogado just to write us, nabuligan sila. Mamo na. Mahal ka abogado? Pila ba mo sa abogado? 6,000 ko mo? Oo, tiga may mga bakod man kami din ang kami din ang mga bakod ng mga beneficiaries kinman mo. Ati may abogado sila dayon. So tani kun lang tawon ta lang, pwede man lang sila ka-complain diretso sa DSWD. Kaga magpa-cite ang ila reason. May ara man nga maayo gid pa nga buhi ang gusto gid magkuha sang 6,000 i-avail gid nila, which is sometimes at the mid sang crisis may ara pag gid tao. This is one of the lessons to be learned sa mga pumuluyo nga magsigali ka crisis may tao gid dali nga hindi ka batsyag sang ginatawag nga generosity, hindi ka batsyag sa ginatawag nga kalwan. Even nga nakita nila ang ilang mga pumulo, ang rason nila, isang wala pa COVID, sigado naman na sila, anay may COVID. Kami nga mga negosyante, nauntat kami, muni ang muto, nang hindi kami madala, kami nga mga nga na-lockdown kami nga abroad, hindi kami, wala kami napadala sa mga bata, hindi pagin kami madala. This is we have to stick on the guidelines. So sometimes, isa sa mga gina-shoot ko na lang isa, I will go down sa community and I will see if ang nagka-complain is sila ginabala ang nakarapat dapat or kasi sometimes yara magareklamo nga kung ako nag-istorya dumanog pa yan man yara kung kisa nga depende man na sa pag-explikan mo sa tao mo, depende man na sa pag-shoot mo, pag-akomodar mo sa tao since nga hindi mo man manigara mga empleyado, takapoy na, kumbaga, nanghago na sang kuan, buyayawon pa sa pumuluyo, nara, pagiging tisa, nga, hindi blakaulat, para sa may alagani nga, wala na tagaan, nag-post sa Facebook, wala ko nang nadala sa social amelioration, kay, nga ako nung nagkadto, pagka-wibis, sa Merkules ko na wala nagkadto ang tigulang, pagka-wibis, na kadto hindi na ma-accommodate kay Barangay Robles nang ginatagaan sa atong cashier ng pamuyaan gimbosa yan sa Facebook then nagambal ang recipient nga tigulang nga basta wala pang ko nadala kay nang wala man nagkadto kami to wala man ko nila gintagaan that is how sila yung mag-understand sang sitwasyon wala sa kabalo nga wala ka lang yan natagaan. It's because kasi sa pagtaga ay wala ka man. So yun sa pagbalik mo sa ako ng disability na naman nga barangay. But then hindi siya magdulaan pag-asa because ang atong mga leaders, kung pwede pa nang tagaan na iyatanan niya, kag puro na politiko mo ang nagapungko, may eleksyon na sila nga nalantaw na kung lantawon talang tanan-tanan na tagaan nila. Diba? Ganun kasi hindi kasarang ang pundo hindi man tanan qualified it's because nga sa 22,814 families 11,893 lang 43 lang diri sila kasi ng tagaan. Ang amo nga pundo ko bla mayor nga kundi hindi tanan matagaan mo hindi masarangan sa pundo nga tanan tagaan ang importante lang nga siguraduhon naton nga ang dapat tagaan mo gid matagaan kay yes amo ginangambal ko sa mga punong barangays na halin sa selection hasta sa validation, wala gid kuya nag-intra. Subong lang kuya nag-accommodate. It's because kadamo-damo sang complaint. And then, sa liquidation, part of my responsibilities and task is to sign the liquidation report through payroll. So, na lang kuya manukot. Subong sa mga hindi mo na perfect. Nangara ka man mga kapitanis, kag mga barangay official nga kung gisa gusto man ang pamilya man, ang lapit sa ila. So, hindi na maano ang guidelines. Hindi na ma-met ang guidelines. Correct, But I know
nga they don't want man nga maguba ang ilang political career and being the leader, ang credibility nila, I think they have to straighten their list para nga magwada sila sa kaso kag sa issue. Ako na mo, Mayor, ang siling nimo, ikaw ang mapirma sa liquidation report. So, sa dira nga parte i-check mo na ni ang listahan, kaya halos kilala mo ng taga Castellana mo. Amo pagid na. Kay sa diriya sila Castellana, galing kay siyempre, we cannot please everybody. Tanan nga pa ni Malay almost, luwas na lang gid sa mga mayo-mayo gid di pa nga buhi nga daw wala gid kinanglan sa akong serbisyo. Nga daw wala blaga pangayo bulong everyday, wala ka pangayo sang scholarship program, wala ka hulam ambulansya because di ka na afford, kumbaga are above average class or above middle class. So hindi ko gina sila masilinggit nga mapamasyaran, but dito sa mga pigado nga pamilya which is mo ginang amon nga kuan sang serbisyo publiko, kung maganda ginakatutok ang amon program nang almost nakilala ko. Like for example, may nag-post about Mulong. Si Mulong na ara sa wall, araman sa Facebook, inkuhaan nila video, nigo ginayan ni tatay. Sinanichit na mayor, pag-abot ya sa punto ya, masidiin dalawang galing tao nga tigulang, burdig ya mayor ya mo, pag-interview ko siya. Diyan, tapos mayari mo ko di tigulang ang katuan, naging pangayuan, nila bulig, wala ko nang dala sa staff ng pension, naging pamangkot ko man siya. Yan, sino nga mayor, si Bordig. Dito, Arab lang ko kasi, it's a heartwarming, ha? May natanong, good man, ang interview nila, nga siling ko na wala na dala sa staff, nga wala na na-releasean. Pag-una yung bukada, si Bordig niya, nagpusta pa siya, gani ko no whiskey, wala isang nagpano siya. Hindi man sila, maski bunggo, pilaulo sa pader, mamamo na isaya, which is nakol ng tawon mo lang, almost gidiyan sa amon tao, I can recognize because una, wala labot, ikaw kabalo ka man, political operator, gikuya sang grupo, dari sila Castellana, wala pa ko sa politika. Ikadua, admin-wise, hands-on, gikuya katama, ako gidya ang nagauyat. Sa governance, sa public service ko, ako gidya the spearhead, wala ko gidya nasalig sa iban. So kung lang tawon tanang gidya almost ang pamilya dari, mahambal lang ang ngalan, dalaan ko na nadayon kag location, kag kundiin sila nga barangay. And I can shoot dayon sang problema, yes, may magkomentar. So, makuha mo gidya, makilala mo gidya kung sino ang hindi qualified nga nag-claim sa SAP. So, anong himuon sila dani mo, Mayor? Anong himuon sila? So, sa barangay, ibalik tag Japon sa validation kag ang assessment sa punong barangay kag siya barangay Tuweka because sa ilan na nakaatang. If you can sing and sakto man lang ginobra sa barangay, pag may nag-complain sa atin nga hindi man lang sila qualified, ang DSWD kang local government unit siya ara gid kaya nga mag-suporta kung anong desisyon sa atong mga punong barangay. But then kung may ara nga wala gid napasok sa guidelines nga pilit gid nila, so we will be the one to correct them. Okay. In fact, ang DSWD gani may warnings ni mo nga basi pwede ka mo pasakaan kaso ining mga nag-claim bala kay kung tanawon nimo naka-claim ni sila sa ila sila ginpirmahan dira nga SAC form may mga binutig na nga may ara di tao nga binutig nga kabalo hindi man niya ka sa ulo ang disability kag ang barangay sa nilang ano ko sa imo na lang niya kaugalingon bana mo na lang kung bala kaya nang insakto balang imo nga ginobra or pagbaton mo ni bala nang ginansya ka na sa gobyerno kay nakabaton ka nung kung nag-aara na lang gid sa imo kagalingon kay kung para sa aton gani kung mayo ka nga tao, if we have enough in life, i-share mo pa na gani. Kay hindi man kinanglan ka magpolitiko, hindi man kinanglan nga mangin leader ka, to share what you have. Correct kay do. Kaya may ara kita mo may ara kita mga private individuals on their own naghahatag man niya bulig way man niya kunano nga gamo mo on their own na niya. Oo. Pero yan sa mo nang issue diya nga ginakawat pag niya namo hindi man kami guro kahatan sa amo na kadamo nga support. Kaya kung napag na ginakawatan kami dala di kami ara manggamit nga sa Facebook. Bati kong manok ng utang, kung kasi mga supplier. Para man lang mga local supplier, man lang nga. Hindi ko basta wala sa nga, kay kung kontra mo sila nila, do not explain to those school
na wala nang ability mo capacity because their mind is so closed. Okay. May ano yung mo na yan. Para sa presidente, tabla, wala mo silang presidente nga, makuan kita, ma-quarantine. Niya nga, ma-quarantine na, tapos niya ma-extend kita, niya nga ma-extend ka kapigado, niya ang taton tanan ng quarantine, niya nga ang taton kita, wala ka na sa imo, mayor nga daw, hindi amo lang, kuan lang, yung tsakto. Oo, ang ginatanan na lang yara sila, ambot kung sila sa pungko, kasi kung amo na ilaguro, wala sila kabalo. Nga ang role sa local chief executive, hindi lang niya amo na nga food stocks na preparar. Like for example, dari sa Lakasilana, nangyari ko di ang dialysis station ko, wala ko na yan ginapa-travel sa mga private niya cars, kay may ambulance yung ginaprepare sa dialysis station. Tapos, ang aton nga mga pasyente, to and fro na yung ginasugat sa aton ambulansya. Tapos may pagkikita nga ma-POM, kita nga bilog nga barangay tungkol sa lockdown. Ang pangumpra nila, ang pangayo nila, may na-lockdown pa nga mga Tagalakasilana to some other cities like sa Cebu, Manila, kagapadala pa dahil sa financial assistance. Tapos sa social distancing, kung hindi mo pagkatuan, dahil hindi man ang tao magpati sa mga empleyado, mo na bala. So, kadamo sa mga butang nga dapat nga i-look over sa aton nga gobyerno, especially sa akon nga mayor, but amo na nga ako ng mga authority, almost mga kami harap sa politika, you have to work together with me, so hindi ko na masarangan. Hindi ko masarangan nga ako lang. So, may iba niya, nag-standby lang, lantaw lang sala. Correct. Meron sa imo dira nga lugar subong ang pagsulod dira sang tao coming from outside within the municipality, stricto atong pagpasulod dira? Asang wala pa kami positive, stricto kami katama. Pero may positive kami. They're so welcome. Gusto nila, gusto ba But, seriously, we're abiding on the rules. Nga hindi tanan nga, for example, masulod ka sa Lakasilana, kag wala ka travel pass, wala ka ECQ. So, kung hindi nila na ma-check dito, kaya hindi naman na-perfect yan sa boundaries, lesson pag sulod sa mga mag-argue man lang yung mga food supplies, signa pasulod ginaya. Ang mga essentials, that's what the EO state nga stated nga mga essentials sa mga ginano. Depende sa guidelines kung ano ang aral sa guidelines sa mo man ang nabasihan sa atong kapulisan. When it comes to boundary checkpoint, ang aton nga health, ang aton nga kapulisan ng armies, they're the one dealing it. Masitiin na gaya kuya, kung arang na problemado na gano'n, no need na gaya ako nga health, LGU to LGU. But for now, wala naman gaya problema, kasi very active man ang ako ng chief of police. Tapos ang aton nga mga rural health personnel, ara man sa boundaries, nagahulat. Ang iba nga punong barangays, kasi stay gaya sa border, with Kagawad. Kumusta ang mga violators nila during this quarantine period? Daw hindi man masyado. May ari kita nga nakuan sa curfew atong sa first pag-gate. Kaya diri pagkapay ko pa, may ari kami di sample dayon mo. Pag-start pa lang sa curfew, may nadakpan na din ka na preso. Kunti, medyo hagan-hagan. So, hindi hindi kali-kali mayor, balik ko sa SAP. Kamalo kita nga sa iban nga mga lugar. Pagkatapos makakuha sang SAP daw, ato na to sila dahil sa Madjungan, ato na sa tong Itan, ang ibang kapital sa Cebu. Dira wala sang mga kaso nga parehas na? Wala. Man kay very active ang ako mga punong barangay. Sa amon ng GDS na ginamonitor mo na is part of our monitoring. Kag hindi naman ginamigami, ara man nga ginagamit sa wala. Like for example, may ato ganang imangin po sa Puerto Capigado, UCT member gali ito nga rab lang ba mayor maluoy ka may UCT member pagwaya na nga ni sing UCT pag-interview ko na kapag pag-investigate na niya mayor ano di kayang iya ba na sa lawayon tapos UCT member sila pagwa din sa UCT gindown din sa motor ginagaw-lagaw mga mo na ba Apo ginangan din kakatabong yun sa ti. Hindi ka kaano kami ala ko sa like isang una sa purpose mabasa na nabilog ng purpose kay ginkawat ni mayor ako na sinisigla yung mga muna pangaway ko na yan ano pag ginapandula ko galing ako dire even mayor ko nangansoon ko bimong I can talk to them anytime makatubang ko sila kay available lang yung time ko yan makatuan ko sila yung maistorya so hindi gid amo na kanuluwas na lang gid sa nagabash ako nga wala man nagatubang sa akon kag wala man sila kakilala sa akon kag wala man kami acquaintances duhol-duhol ng istorya especially those people abroad
nga nagaduol sa istorya nga one-sided, amo mo lang na di nga problema sa akon. Kag ang mga bugos account ka nagabira, pero wala gid sang ngalan gid nga directly nga nagabira sa akon like ginaobra sang iban sa iban nga politiko. Ay lagi ngalan kag mag-atubangay. Pero diri hindi gid mo na. Ang laban ko diya nga kontra ang mga patago nga wala man niya gapakita. Okay. Gabantay lang. Awas lang gapakita pero gabantay. Oo, gabantay sang kibrada sala, 888 nga kung 888 ang guro, ako gurong pinakadamo, kaya akong pinaka mayara gani nga nang sang nag-quarantine ko sa Manila, reklamo sila nga wala ko pakita. Karon kay na challenge naman ko nga magwa naman ko sa barangay kay ginapaano, anay sagad naman ko ratsada ko pangatag naman sang siya, yan nga yung artista niya ta picture. May ara gani nga bugos account kapati ya. Ya kaya mo na nang bata na lumos to 2009 pa na lumusan niya kay kwari-kwari sa tibot nga no nang tanan niya nag-involve na sa quarry before nagkaralumos sa ila bata kay gabaan ka. Wala ka sila na mo na iya. Tapos nang niya wala sila ya kwarta mga pigado na sila ya ti paano. Siyempre kung mayor ka, you have the funds of the government. That is why very strict kita magagastos ang kwarta sa banwa kay hindi kaya ka takot may ala kung isa nga ng gabantay ng gisi mo sala. So, we have to be alert kung paano mo siya pagwaon with that COA rules and regulations and guidelines yung sundon mo gid. Kag kung paano mo siya liquidate sa insakto gid. Kaya hindi kami ganit ng garano na sweater saying wala kami da inobtabon kawaton. Ang kwarta mga muna. Puro mga wakal kawat-sawat. Puro mo ginobra nga panginmatay da pa mula bugtaw. Kaya tungod kontrang nagambal, wala na nila ginalantaw. Sumambal sila nga daw kaisog sa because I have my stand. Ikabalo ko yung nga nag-obra ko in sakto. May sa sining ginatubang naton nga krisis, may mga apektado kita nga mga programa sang banwa, like for instance, infrastructure projects naton dira, apektado man? Ako niya, may-ari kami din nga mga projects nga ginsigi ko lang as long as the contractor nga nangakwa. Yari ko di gani subong ongoing ang sementasyon sa agho. Kahit na bidding na, may notice to proceed naman. And then, nang okay naman nga mag-ano, yung semento na gina-ongoing. But may ara, pag kami nga na bidding na sa ligad, wala notice to proceed. So, pag ano, sa GCQ na sa 6, I will call my back chairman nga ma-notice to proceed sa isa man ka farm to market roads. Kumbaga, ang iba niya mga kinanglanon gignano, ginadiretso man namon ang project. Basta masiling naman na nga niya, kita mo bisa may COVID crisis kita, mga project git para nga may ganito. Ako na ko gani, this is the time. Hindi kung ako maglantaw, ako hindi lang dito sa guidelines na siradong hardware. This is the time na magpobra sa project. Kaya man, jutay yung tao nga nag-aagi. Jutay yung salakyan nga nag-aagi. Tapos pagkatapos ang COVID, siminto na imudalan. Kung man nga pagtanaw, no? Doon isa man nga pagtanaw, lang at itawhay, huwag isang damo mapiktuhan kung nagapobra dalan, naman sa biyahe. Kaya wala mayo sa mga tao sa karsada. Sige, okay. Anyway, Mayor, sige, go. Kamo naman, kontra mo, wala maglantaw sa kayuan mo, puro mo lang sala. Pag-stir up, may harap man tao, kasi ginasaway ko lang mga tao, hindi ka musagad ka tulog-tulog di storya, kay bringing down sa isa ka politiko, making one politiko nga magtaas man, di ba? Kung mag-amo lang na, pagka na-down ng isa ka politiko, may isa ng mga politiko magsabi, ka mo ganyan sa politika, so sila yung sa uling adlaw, mahimo sa yung trimotso, mayo ng permi, kung ang nag-auyat sa imo, papaan ka man as namin trust, pero kung gamitin ka lang, mga nga kagid, amo na akong tao nga, tudloan ko gini nga, obra tayo sakto, obrahan yung sakto, ka mas kidiin ka mo masaylo, masungkod ka mo sa akon, hindi ka man ma-perfect ang atong relasyon, but maabot ang simpo, mabalik ka mo sa akon, kamo na blakay tayo niya, rabi tawo, yung nga pagkadumalayan, saylo mo sa piyak, nawit-wit mo, saylo mo sa payak, so pagbalik si mo, tamaran ka na, mo na, linambal si mga sila, kung wala man lang niya, kung may nasunggudan ka, kung nakita mo itong mayo yung programa, saylo, tapos kung hindi ka ito kasawa naman, balik naman din, basta wala ang tabuyan ay hindi namin na tinaga. Correct. Kasi hindi na mabalik ang relasyon tungkol sa mga hambalanay mo lang mo, no? Kung ganibigin na pagbira ko man gani kay mayo pa ko nung urmok, mga tagi sa kasako, mayo pa ko nung gapan, pwede ko nung kamo ni, bosos ang urmok bala, asawa bala ni Richard, congresswoman, tapos syudad na sa bala, ang amon nga 5%, ang amon nga ira,
wala gani ko ka malingking sa 5% calamity funds sa Ibanya City. Like for example, like, kung the person you're comparing lakas niya na to Bacolod City, amo nakadako sa nila ira, pero ang tao ga-complain Japon. So, there is lakas sila ng amon ira, 200 plus lang, ang 5% calamity fund is almost 11 million lang. Wala kami sang, hindi na amo ginakadakon kasarang, but then, gintiwaan namon, we will be relying on the ira nga may ara kami. Tag na tagaan namon sa insakto nga sustento o hindi man wala sang LGU nga makasarang nga mag-sustain sa iya pumuluyo nga everyday sa kinanglanon nila ara. Even the president, kabalo na siya nga hindi nila masarangan. Actually, yung isang gobyerno, niya PNP-yan lang, hindi niya nga silindi siya gid ang siya gid ang masagod siya. Supplemental lang nga budget sa family. May gani ka may COVID, yung matagaan sila sang kada semana every 5 days ang 3 kilos of rice, kadang sudan. Pero kung wala ni COVID, sila din mangita para sila kagalingan because there's no reason na isalig nila tanan sa gobyerno. Correct. Sige, Mayor, no? Salamat gid sa imong nga time. Kag siguro may mensahe ka lang sa aton nga mga pumuluyo, especially sa Tagalog Castellana. Ang ako nang galing nga mensahe, no, especially sa akong mga constituents nga sometimes mangyan patience, mangyan pasensyoso man kita sa aton nga gobyerno. It's because kadamo man sa aton gina obra, kadamo man sa aton obligasyon, but what we are doing is not only for our own good, para man na sa ilatanan. So, ang ginahangyo ko lang is that they have to support the government through their cooperation and unity. Kag prayers nga mauntat na ni ang crisis. Kag kung may mga kinanglanon sila, kag may mga complaints sila, I am 24/7 nga naga-online sa Facebook. They can message me directly or likawan nila mag-post sa mga fake news or sa mga pasubra-subra. It's because at kami Tagalakasilyana, dapat ginamligan namon ang kredibilidad kag ang ngalan sa amon banwa. So the fact nga ginapakuyan tada sa Facebook, the more nga pakuyan taman ng aton nga banwa kag kauli galingon sa iban nga lugar. So for now, I hope nga ang ining crisis isa ini ka pamaagi nga iban maka-realize man that they're doing is not good. Not only for my career, but for the entire Lakasilyana, kag sa amon kredibilidad as Lakastellanios. Kag ang isa pa gyud ang aton mga barangay official kag mga municipal official, instead of criticizing our administration and our LGU, you have to support. You have to make your share, contribute what share you can have for the people of La Castellana. Sige. So, salamat din, Mayor, for your time and good luck sa mga paluhatan mo pa dira para sa banwa sa La Castellana, Mayor. Thank you, man, Tito Boy, for the time na gin-interview mo ko. Sige, salamat. Mga kabayanan, Mayor Romayla Nicor Mangilimutan sa banwa sang La Castellana. Kag ang aton sining pagpangalagad ginulong sa inyo sang Dr. Alfred's green coffee kag black coffee. Available ini sa tatlo ka variant ang green coffee, available sa light, strong kag sugar free. Nagagamit pa sang natural sweetener ng stevia, wala yan nagapasaka sa blood sugar. Ang black coffee isa sa pinaka the best kag damo gid sang mahatag nga benepisyo sa aton ikaang lawas. Nagapanubo sang risgo sang Alzheimer's disease kag Parkinson's disease. Friendly pa ni siya, lover ni siya sa aton atay kag nagabulig sa weight loss. Nagapanubo man sa risgo para nga kita matapikyan sa diabetes. Kag nagatinlo sa aton colon na kuntina, likaw kita sa colon cancer. Ang Dr. Alfred's black coffee kag with no sugar kag Dr. Alfred's green coffee, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart kag iban pa. Tilawib lang ninyo ining Dr. Alfred's black coffee kanami sang aroma, kahamot sang aroma, kapeng-kape kagid kun masimutan nimo ka ang iya sini nga aroma kag manamo pa sang benepisyo sa aton ikaang lawas. So be fit, be smart and be healthy. Maginom kita sang Dr. Alfred's green coffee kag Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Kaysa Dr. Alfred's coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Good morning anay sa kay classmate ko Chap Laurico, sa kay Andre Polanco. Good morning. Kagawad Ulay Balahon, sa kay kay Rona Pilada Lues, Lynette Tanista, Alma del Mundo Cordero, Remia Garcia, good morning. Gingging Arroyo, maayong aga.
Gawad Rocky Nesia, good morning. June Trono, Dr. June, good morning. Classmate ko ni Dr. June. May kautivar duhenyo akong kumari may aga. Hasmin Divino Biloya, may agaman. No? Kag sa iba naton nga mga followers sa Facebook, kag sa aton mga tagpalamati. Thank you for being with me sa siningaton nga pagpangalagad sa Aksyon Kapehan sa Aksyon. Pun sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.